Isa lang ka lugar sa Iloilo City ang designated nga firecracker zone, samtang 3 naman ang designated firecracker selling area. Ini ang base sa Executive Order 145 regulating the sale, distribution, manufacture, and use of fireworks and other pyrotechnic devices sa syudad sang Iloilo. Sa nasambit nga EO, ang mga designated firecracker selling area sa syudad ang nahamtang sa Circumferential Road, corner Juxon Street, Circumferential Road, corner Iloilo East Coast Capiz, nga malapit sa Ondoy Sugbahan, kag sa Moliloni Street. Samtang yara naman sa porsyon sang Iloilo River East Banad sa Barangay Progreso Lapuz ang designated fireworks and pyrotechnic devices exhibition zone. Nakasulat man sa guidelines ang nasambit nga order nga nagakinahanglan nga magawad sang permit kag clearance halin sa Bureau of Fire Protection o kon BFP kag Philippine National Police o kon PNP antes nga magsindi sa mga palupok. Ini si kabanderang Kin Gomer Diliera, nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera